2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:40. Ang oras ginadulong sa inyo sang Skent Marketing. Mayong hapon sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Adlaw kita karon sang Lunes. Pebrero 22, 2021. Sa subong nga hapon, manginkaupod ninyo si Inday Ann. Talos temporaryo sa regular man nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton. Plus star na dira nga aton nga mga ka-aksyon. Kaya subong hapon, si Inday Ann maghahatag naman sa inyo sa kalingawan. Siyempre, sa pilaman ka mga information nga i-share ko karon sa inyo. Kalakip na dira ang mga sulat or ang sulat nga akon man pagabasa. Ang update naton sa national as well as ang aton iyang weather update. Pero may good news na sa karon. Kag syempre, dala naman dira ang aton iyang horoscope. Ang aton man nga FYI, ina mga balantayan naton. Ang iban, nagapahunay-hunay suwon while naga-monitor. Siyempre, bukas na nga muna nga text hotline as well as nga muna man nga Facebook Live para sa inyo nga greetings sa karon. Kag pag-participate man sa subong nga Lunes sa sang hapon. Maburubugnaw sa karon ng tiyempo. To kagabi ang ulan duga pugtat bala. Ang maulan sa pagkapilahan lamang ka minutos untat naman. Kadugay-dugay damol naman ang pag-ulan. Nutong na batyagan gid naton kagabi. But anyway, sa aton nga mga ka-aksyon, ginagid sa mga portion bala nga nalabayan gid. Nakala-apektuhan halong-halong gid ha. Ang mga pagpanghanda sa kada LGUT ara na ginaeng nga daan agud nga ma-secure kay
kumbaga nakatuon na bala ang aton iyang nga mga opisyales sa mga nagliligid man nga mga hitabo. That's why nga may ara na sang preparasyon. Siyempre, ang among danay giri nga text hotline para sa inyo karon nga mga mensahe nga ipadala. 0963-757-0874. Kaliwat, 0963-757-0874. Kag syempre, pwede man sa among nga Facebook Live. Pwede ka mo dala ka message. Ang amon nga Facebook page, i-search lang ang Aksyon Radyo Bacolod. Kaya ina inyo gid makitaan ang amon nga mga nakaplastar na dila nga mga programa as well as syempre mga breaking news, ang mga just in report. Dra ninyo makitaan ang mga dugang pagid nga mga information nga diri kon sa radio do or sa inyo dira tag sa ka transistor radio. Medyo do nakulangan kaabi or wala mo gid nakuha ang kompleto nga detalye. Try lang i-search nga amon nga page Aksyon Radyo Bacolod. Kay ina naka-plus star na da ang imo ginapangita nga mga information. So, siga, relax lang dira sa aton mga ka-action pro diri kita anay ho sa aton man nga weather update sa subong iya nga hapon. Kaya ang Negros Occidental ay very good ini siya. Maayong report ini tungod nga lifted na or ginkakas na ang tropical cyclone wind signal number 1 diri sa mga lugar sa Negros Occidental. Though nga ti may pila pagid ka mga area sa Pilipinas ang affected sa karon, but we are hoping nga hindi ini siya magresulta sa nga mas malala bala nga halit ilabi na sa agrikultura, sa pamalay or even mismo sa tawo. Kay kaluluoy man, syempre. So, base diri sa records ng pag-asa sa just kay ina ang sentro sa Tropical Depression Auring, ang nakit-an ini 30 kilometros na katudan na sidlangan sang Catarman, Northern Samar. May dala ini nga hangin nga may kabaskugon nga yara sa 45 kilometro por ora malapit sa sentro kag may pagmadlos nga nagalabot naman sa 55 kilometro por ora. Ang bagyo nagagiho ini pa aminhan nakatundan aminhan sa kada sigon nga 15 kilometro por ora. Sa record diri sa pag-asa ang nagapabilin nga may araya sa nga signal number 1 amo ining Sorsogon Masbate lakip na dira ang Tikaw kag Boreas Island sa Albay, Catanduanes kag sa eastern portion sa Camarines Sur. Partikular na ang karamuan na presentasyon sa Sagnay, Buhi, Iriga City, Nabwa, Bato, kag Balatan. Sabay naman sa Northern Samar, Eastern Samar, Samar kag ang Biliran. So amo na sa karon ang mga affected sa signal number 1 bangod ini sa Tropical Depression Auring. Kag sa gihapon ang publiko as well as ang City Drug na kuya man. City Disaster Risk Reduction and Management Council. Ginaabisuhan nga dapat magbantay, hindi dira maguntat sa pagmonitor man sa lakat sang panahon ang mga magagmay dira nga sakayan pandagat. Ginapahalong man. Pero I think nagbalik na ang biyahe. Nagbalik na ang biyahe sa mga sakayan pandagat diri sa Negros Occidental kay syempre lifted naman or ginkakas na ang tropical cyclone wind signal number 1. So good news ina ti ang mga nagkalaapektuhan to nga may biyahe kuntani ati okay na subong balik normal na. Alauna 48 na kita. Dili kita danay sa aton man i-share nga information sa aton yang national. Nakibot kagid action hands. Well, anyway, unahon naton ang angot bala sa ginpagwa nga statement ni Presidential Spokesman Harry Roque.
ining may kang tanan sa face-to-face classes. Kay man ang presidente hindi gid iya magpasugot sang sining ginaduso nga face-to-face classes tubtob sa bulan sang Agosto. Kaya suro kay Roque kag base man sa palayag sang presidente, hindi gusto ni Presidente Duterte nga ang particular sina diring mabutang sa alang-alang tuod ang mga estudyante kag mga manunudlo mayo lang kun nagasunod lang bala dayon ha pero ti mga kabataan mabudlay muna ma-please may ara gina iya mga dungol so amo na ang mga lantaw man nga mga sitwasyon sang presidente. That is why nga ti wala niya gintugutan ining face-to-face classes. Pero may ara diri sang konsiderasyon. Sa bulan sang Agosto, may pila ya ka mga lugar nga pwede makonsiderar nga liwat nga i-open abi for face-to-face classes ining mga lugar nga may manubo nga kaso na sang COVID-19. Ang ining nga mga lugar do paghangop ko ni kalabanan ni manubo or 0 cases. Naamo na ang permigid niya ginalantaw iya sa government. Agud syempre ma-secure nga ang mga kabataan kag mga manunudlo hindi ya matapikan sa COVID-19. Alangan masiling ka ba lang ay amo naman lang na di ka percent ang case sa amon ay good na kami na diya. So balantayan naton kay syempre subject sa pag-check sa National IATF, DOH and other pagid nga mga concerned agencies. Kay I think mismo man ang DepEd maga-check man kung pwede na tugutan. Ang nga mga desisyon magadepende pa pag-abot sa bulan sang Agosto sa subong iya nga tuig. Ang isa pagid naton nga national news ining may angot sa bakuna do ko nag-controversial ini siya nga bakuna ang Sinovac. Sinovac vaccine ginaprubahan na sa nga Food and Drug Administration ang iya sini nga emergency use authorization. Ang nag-anunsyo sini bilang konfirmasyon amo iya si FDA Director General Eric Domingo matapos man sa nga maid-id nga pag-review kag sang regulatory kag medical experts. Bangod sini ang Sinovac amo na ang ikatatlo nga kompanya nga naka-develop sang COVID-19 vaccine. Sunod ini sa AstraZeneca sang UK kag Pfizer-BioNTech sang US nga may ara naman niya sang 70 to 95% nga efficacy rate. Ang iya ka Sinovac base diri sa palayag ni Domingo, ang efficacy rate sang Sinovac yara sa 65.3 to 91.9%. Apang ariyo gin-specify agid kay man kon sa mga health workers ya i-inject ang ining dose sang COVID-19 vaccine sang iya ka Sinovac, may ara lamang inigili sang 50.4%. Ilabi na gid sa mga health workers nga may ara sang exposure sa COVID-19. So balantayan man kay tendency sini mga amuni nga mga sitwasyon may ara na sa mga reaksyon naman. So bantayan naton kag syempre para maka-update man kita angod sa sining dalaga na sa karon sang programa sang gobyerno angot iya sa pag-roll out na sang COVID-19 vaccine. Pero daw subong linong pa sila. Wala pa silang nakapagwa kung ano gid ang mangin plastada sa karon. So sige, ang aton yang national news sa subong man nga hapon nga iga-share or gin-share ni Inday Ann sa inyo. Action Radio Philippine Standard Time, 1:53 na kita. Sa akon nga pagbalik, maayo gid ko ni siguro do alang-alang ko sa aton nga FYI pero inabantayan ta karon standby lang sa aton nga mga ka-action apang antes yari anay.
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi. Kung anong bakuna. Mayong hapon sa aton nga mga ka-aksyon nga naga-monitor sa aton nga Facebook Live sa kay Ma'am Ligay Villares Achivar. Naga-monitor dira sa Kawayanan sa Barangay Talok, Bago City. Naga-monitor ko no si Ramon and Lucy Achivar.
Sakay Miss Atia Kim Eriman, naga-monitor dira sa Banwasang Morsha, mayong hapon. Sakay Sir Noel Amar, mayong hapon man, good afternoon sa dayon. Sakay Ma'am Vanessa Mayo dira sa Minnesota sa USA. Dan sharing and likes naman ko nuhua. Sakay Aha, si you, Jen Bulbs. Mayong hapon, Inday, watching from Manila, Alabang. Salamat! Sakay, Ma'am Maria Luz sa Grijaldo Makunat, mayong hapon. Paki-greet naman kay Natalie Waka. Happy birthday today. O happy birthday dira sa imo, Natalie Waka. Okay, thanks and God bless. Kay Ma'am Carol Montoya, Ma'am Carol, mayong hapon. Ginatamyaw niya dayon si Chevelle Bambi Gestosani sang La Carlota City. Thank you so much, good Ma'am Carol. Sa kay Ma'am Jocelyn Libondes Puho, mayong hapon. Kay Sir Neil Brian Valoy, mayong hapon. Ginatamyaw ko lang gali mayong hapon sa pamilya Valoy kag pamilya Gomez dira sa Banwasang Isabela. Kay Boyet Nene, mayong hapon man nga nagalantaw sa Dubai. Thank you so much. Shout out na nagre dayon ni Sir Noel Amar, si Perla Derla, ang iyang utod dira sa Myceline Homes, Barangay Estefania. Kay Ma'am Homa Lumena, mayong hapon. Kay Christopher Redfield nga naga-monitor. Sa kay Ma'am Elizabeth Malakagamala, mayong hapon man. Please greet Reverend Father Nolly Blanca Flor sa iya ko nga kaadlawan sa subong man nga adlaw. Kay Reverend Father Nolly Blanca Flor, happy birthday dira sa imo Father. Kag thank you good and God bless. Kay Ryan Gilasio Holyasa, good PM pa shout out kuno kay Buddy Charles, Buddy Nisa or Buddy or ano man. Basta Buddy Charles tupas dira sa Mansilingan nga nagapamati gid kuno subong hapon. Kalapad sang Mansilingan sa DN. Thank you so much. Kay Ma'am Donna Navarte Macario, good afternoon man. Kay Abet Nicor Salili, mayong hapon. Ginagreet niya ang kapitan sa Barangay 12. Si Kapitan J.R. Alcantara and family. Good PM. Sige, thank you so much kay Ma'am Yanita Kosyo. Good afternoon. Thank you so much, good ma'am. Thank you so much. Kanalamian kasang akong tingog. Okay, sa ating mga ka-action, standby kay mabalik ko. Karoon naman ang inyong mga greetings. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Alas 2:03 na kita kag pabalik diri sa aton programa. This is my life. Nakibot ko kay Action JM.
Well, anyway, diri na kita kay daw maayo gid ko danay sa aton nga mga ka-action. Buwas ko na lang ni i-share ang aton nga FYI. Do medyo limited gid ang oras subong ni Indayan. But anyway, diri kita sa aton man nga pagbasahon iya nga sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig, ang buhay ay ganyan. Okay, sa subong nga hapon ang aton nga letter sender, isa ini siya ka babayi nga nagapatawag lamang sa kay Angeline. Kag ang sulat ni Angeline nagasiling, Dear Tita Wilma, mayong hapon sa imo kag sa tanan nga naga-monitor sa imo programa ang This Is My Life. Ako gali si Angeline, 26 years old sa Silay City. Ang akon i-share tita nga sulat angod sa sitwasyon sa karon. O kon sang akon nga sitwasyon sa karon. Nga na-in love ako sa palamanhon sang akon magulang. Yes, tita. Husto ang imo nga pagbasa sang akon nga sulat. Nagumpisa ang akon istorya sang nagapangaluyag pa lamang sa akon si Dan. Si Dan, tita we, hindi man siya kagwapuhan, apang maapil, rason nga madamo man ang naga-crush sa iya. Kag nadala naman ako dira, tita. Sa malipot nga istorya, nangin kami ni Dan. Kag naglawig ang amon relasyon sa duha ka tuig. Bangod naglasay siya sa akon tita sang magtrabaho ini sa luwas sang pungsod. Sa diin nadula ang amon komunikasyon. Likom sa akon ihibalo tita nga nagkilalahay ang manang ko kag si Dan. Sa diin, pagkaligad sang pila ka tuig, nag-decide sila nga magpauli diri sa Pilipinas para kuntani nga magpakasal. Sa makita ako ni Dan, tita, bisan siya ang nakibot man, apang pareho namon nga wala gin pahalata. Para wala sang awkwardness sang ila kung sang sila ang ginsugat namon sa airport. Sa karon tita, nagapreparar sila sang ila nga kasal. Kag isa ka beses na nakaistoryahanay kami ni Dan. Didto kang nagtulo lamang ang luha ko tita, bangod wala man lang kami sang closure sa isa kag isa. Kag bisan isiling ko pang palangga ko siya, hindi na pwede, bangod kalaslo na siya mismo sa akon magulang. Iklaro
klaro ko lang tita, wala ni siya nakilala ni Manang sang kami pa, bangod gintago ko ini sa akon pamilya. Tungod gusto ko tani nga ipakilala siya sa husto nga panahon. Tita, ano bala ang dapat ko nga himuon? Bangod sa kada adlaw nga makita ko sila nga duha ni Manang, mas ginasakitan ako. Kag hindi ko man pwede nga ipahalata. Tungod syempre, magulang ko man ang iya makadayunan. Tita Wer, ano bala ang pwede ko nga himuon? Kabay, nga mahatagan mo man ako sang advice. Madamo gid nga salamat. Ang tagpadala, Angeline. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:09 na kita. Kag amuyan to ang sulat nga ginpadala yan ni Angeline. Angot sa iya sitwasyon sa karon, nagaproblema siya kay ang iya nga naluyagan. Amo sa karon ang pakaslan sang iya nga magulang. So sa aton nga mga ka-aksyon, sa luyag man dira nga magpadala sang inyo iya nga advice sa aton letter sender sa subong nga hapon. Ang amon text hotline 0963-757-0874. Kag syempre, pwede man ka mo makakomment sa amon iya nga Facebook Live. Apang sa sininga tinion, ako naman na pagabasahon ang mahatag iya nga advice ni Tita Wilma para sa aton letter sender sa kay Angeline. Mayong hapon sa imo Angeline, kag salamat sa imo nga ginpadala nga sulat diri sa programa This is My Life. Nagaproblema ka subong kay ang imo anay nobyo nga si Dan ang magapakasal sa imo magulang. Kag syempre nagabatsyag ka sang kasakit sa tagsa nga makita mo sila nga duha kay bisan paano nangin ka mo ni Dan. Sa sitwasyon subong Angeline, ang akon mapanugyan sa imo nga tingwaan mo nga malimtan si Dan. Una bes, sa nga paglakat niya sa abroad, wala gid siya magtinguha nga makapakig-communicate sa imo kung matuod nga palangga kaniya. Sa advance na sa karon ang teknolohiya, hindi na kuntani imposible nga mangin or magapadayon ang inyo nga communication. Pero subong wala kita sang may mahimo. Tungod sa nasiling mo sa imo diri sulat, mapakasal na sila sa imo magulang. Ang mahimo mo siguro Angeline, amo ang pagtinguha. Magpaninguha ka nga magdistansya na lamang sa kaidan. Kag kun mahimo, wala na lang kamusang komunikasyon. Tungod unfair man ina sa imo nga magulang, tungod basi magtuga lamang nga magduha-duha siya sa kaidan. Dumdumon nimo Angeline nga si Dan, basi naka-move on na sa inyo relasyon. So ikaw dapat move on naman. Kung mahimo, i-try nga mag-focus ka or i-focus ang imo nga atensyon sa iban nga bagay. Agud nga hindi mo dra halay madumduman si Dan. Pamensara nga basi hindi man gid sincero ang iya tuyo sa imo. Amo nga sang dito siya sa abroad, wala gid siya magtinguha nga makig-communicate sa imo. Kag siguro si Dan nakahibalugid nga ang magulang mo ang iya karelasyon dito pa lang sa abroad. Buot silingon nga mas ginpili niya ang imo nga magulang
sang sa imo. Tingwain na lamang sa imo ya Angeline nga makalimtan si Dan kag kabiga nga daw utod mo naman siya tungod syempre siya ang pakaslan sang imo iya nga magulang. Sinasiling ko na, focus ka na lamang sa iban nga bagay. Kaya for all you know, mayara gid sang lalaki nga para gid sa imo. Hindi gid pagpasugti nga ikaw pa ang mangin kabangdanan sang posible problema sa pag-upod ni Dan kag sang imo magulang. Hulata na lamang ang isa ka tawo nga para gid sa imo. Alas 2:14 na kita, kag amo yadto ang ginhatagman nga advice ni Tita Wilma para dire sa imo Angeline. Kag madamo gid nga salamat sa pagpadalaman sang imo iyang sulata sa subong nga hapon. Si Ma'am Ramona Ligaspi Marinay, ang mahambal ko lang sa tagpadala pakabakod kag damo padra sa nga lalaki sa kalibutan pangayo lang sa Ginoo. Ang ginamin niya siguro mag-pray lang. Okay, salamat tira sa imo Ma'am Ramona Marinay sa imo man nga paghatag diri sa nga advice. O si Raymond Ligaspe Penida, ang mahambal niya lang kuno kay Angeline, magpakabakod, damo pa kuno nga lalaki. Damo pa lalaki ang mag-aabot. Pray lang kay may ara gina sa imo. Sige, madamo nga salamat. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:15 na kita. Sa liwat sa aton mga ka-action nga nag-participate man sa inyo iyang pagpadala diri sang advice sa aton letter sender kag syempre sa aton man letter sender mismo sa kay Angeline. Thank you so much kid sa pagpadala, sa pag-share sa imo diri nga istorya. Kag syempre sa iban pa dira naton nga mga ka-action, kung gusto man ninyo nga mag-share sa inyo dira nga story, nagapangayo sang advice, pwedeng kid ipadala sa akon or hindi gani sa kay Tita Wilma kay ibasahon gid namon. Sige, standby tungod sa akon nga pagbalik para naman iya sa aton nga horoscope of the day. Apang antes yari ana. Ito madira mga kauturan. Bakit kailangang
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon.
Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule. 12:27. Pabalik diri sa ato na programa ang This is My Life. By the way, mayong hapon dira gali sa may asa kay ng anime kag sa mama niya kay Ma'am Ami Buenafe dira iya sa Kamingawan, Barangay Estefania. Naga-monitor sila kuno subong nga hapon sa This is My Life. Kag sa akon dira nga batchmate sa kay Sir John Denver Soperal nagapamati man. Salamat gid. Ginagreet niya si mama niya Buday, papa niya Mudi kag sa iya kuno nga mga utod nga si Alan, si Ogi kag si Cindy, si Nika kag si Eman. Salamat gid. Kag mayroon nga pag-monitor man sa inyo sa subong nga hapon. Okay, this time para naman sa pagbasa naton sa aton nga horoscope of the day. Sa subong man nga adlaw sa Lunes, Pebrero 22, 2021. Unahon nato ang sa mga Pisces sa Pebrero 19 tubtob Marso 20. May ipabilin nga mangin mapagsik kag malipayon kadara ya Pisces. Ini ang magapahilayo sa imo sa anuman nga mga balatian. Hindi man malain kung hatagan ang kaugalingon sang tion, sang tsansa kumbaga. O kaon man dira kung bisan sa panalagsa, basta piwa lang nga makontrol mo ang imo yang ginakaon. Himo alamang ang regular man nga pag-exercise. Siyempre, sa mga Pisces, lucky numbers 33, 53, 44, 17, 31, and vermilion red is your lucky color. Para naman sa mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Sunda dira kung anuman ang imo sa karon niya ginaplano. Ang nagahulat, isa ina ka manami nga eksperyensya. Himua ang maayo, himua ang husto agud iya nga ang pagbalik sa imo kaayuhan man. Sa mga Aries, lucky numbers 23, 46, 39, 15, and 55. Emerald green is your lucky color. Kag para naman sa mga Taurus, Abril 20 tubtob Mayo 20. Exciting ang proseso sa pagtibong dira sa business nimo. Apang hindi lamang pag-intrahan ina sa sugal o kung ano man dira nga bisyo agud nga hindi mauyang ang imo nga ginpanggasto. Sa mga Taurus, lucky numbers 33, 46, 29, 53, and 12. Mocha brown is your lucky color. Kag para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Mangin malipayon ka sa karon Gemini sa sorpresa nga imo iya nga mabaton. At syempre, magpasalamat ka kung sinuman ang sa likod sang sina nga mabaton mo iya nga sorpresa. Sa mga Gemini, lucky colors, lucky numbers 43, 36, 59, 12, and 22. Sapphire blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Ang imo dra nga wish sa karon. Imo ina makuha Cancer kon mag-umpisa ka na sa paggiho. Ang siling bala nga now na. Umpisahin na sa pagtrabaho sing imo yang mga plano. Agud nga ang imo dira nga handom kay kung wala ka man kuno sang paggiho, iasta ka lang sa handom ino. Sige sa mga Cancer, lucky numbers 53, 36, 29, 15, and 43. Satin white is your lucky color.
Kag para naman sa mga Leo, Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Manginhanda ka dira dapat Leo sa mga hangkata, mga challenges kuno sa imong trabaho, ho? Dira sa imo Leo, bangod ina ang mangin alagyan, agud iya nga maangkon nimo, makuha nimo ang handom nimo iya nga. Uy, manggad. Manggad. Wow, ito kamayo ni pamatian. Sa mga Leo, lucky numbers 33, 46, 58, 21, and 11. Tangerine is your lucky color. Kag para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Mangin or lingawa ang imo diri nga kaugalingon paagiman sa meditation Virgo. Ang epekto sina mangin malipayon ka, mangin manayanaya man ang imo iya nga adlaw sa subong. Kag dapat i-enjoy lamang ang adlaw. Hindi na magpamensor sa mga negative. Sa mga Virgo, lucky numbers 53, 36, 49, 13, at 22. Kaga lilac violet is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:34 na kita. Sa akon nga pagbalik sa mga nabilin pa naton nga horoscope, apang antes, yari anay. Pagkalimtan. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat Nag-monitor sa kay Ma'am Ramona Ligaspi Marinay. Belated happy birthday lang dira sa kay Abigail Joy Morales. Kaga Rolando Morales kagapon kuno ang ilang birthday. Sige sa kay MS Liven. Mayong hapon kag sa tanan nga listeners watching from Kuwait. Thank you so much. Kay Jonas Trinidad Haluver. Tamyaw niya lang kuno pamilya Haluver kag Trinidad sa syudad sang Sipalay. While siya naman iya naga-monitor sa Oslob, Cebu. Ikaw namin ibig sang Oslob, promise. My whale. Sakay Sir Eddie Ricafort. Sir Eddie, mayong hapon dira sa imo kag syempre sa OTTG Christine Taxi. Sakay Erwin Gonzalez, good afternoon. Naga-monitor dira sa Maymaaw sa Bago City. Kay Ma'am Virgie Olpinda. Thank you so much, Ma'am Virgie. Kanam isa nga akon nga tala ni nga akon uniform. Wala na ka nag-date pa to nga ako niya uniform. Char lang. Okay. Nag-monitor si Ma'am Virgie Olpinda sa Celine Homes. And keep safe always. Okay. Keep safe man dira ikaw, ma'am. Si kay Amor Malayang. Nag-monitor dira sa Hagimet, La Carlota City. Si kay Mayong. Kay Antonio Beronio. Mayong hapon. Nag-monitor kami from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Thank you so much. Action Frank Nabisaga, the small boy. Sir Frank, may nga pondra mo sa syudad sang Bago. Okay. Sa kay Sir Alex Puentes, nga nag-monitor naman sa subong iya nga tinion. Kay Ma'am April Joy Buenaflor Gaston, nag-message sa gali sa comment niya tani or advice niya gali tani. But anyway, thank you so much dira sa imo Ma'am April Joy Buenaflor Gaston.
Sa kay John Nathaniel Del Monte, mayong hapon man. Kay Chivel Bambi Ramos Gestosani, mayong hapon. Sa kay Ma'am Inday Blaza, nga naga-monitor man. Si Ding Alit, naga-monitor. Kindly greet family Alit sa Barangay Lopez Haina sa Banwas ng Morsha. Virgo September, naga-monitor man. Kiyomi Smith, good afternoon. Please greet Luces family watching from Bago City. Kay Mama Rona May Granada, good afternoon. Mayong hapon dira sa imo. Sa kay Ma'am Cory Vidaha, nga nag-monitor naman iya sa Kuwait. Sige, salamat. Kag syempre sa mga members ng Energy Fans Club, sila dira nga President kay Dennis Tibor Roma dira sa Banwas ng San Enrique. Sa ilang Vice President kay Regent Tan Villalon sa Manapla. Kay Anthony John Savillo, dira naman niya sa Banwas ng Kawayan. Kag syempre sa other pagid kay Sir Michael Season, kay Action Dia Jonathan, kag sa iya dira nga beautiful wife, Ma'am Mary Joy Puentebella, sino pagid. Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, Ma'am Jean Oy Cicel, Ma'am Yvonne Buetcher, sino pagid man. Mas ibla magkulang ko. Pero karon na, bawi lang na si Indayan sa, sa gabi naman nga program. But anyway, halong kita always, kag God bless. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, dingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Action Radio Bacolod. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best. Alas 2:42 na kita kag pabalik diri sa aton programa. This is My Life. So siga, ako na pag-sugpunan ang mga, ay pasensya, may kulang pa guli action, Oliver. Nagsala ako. Gamay lang ni Action El Rey ha. Layo lang ko ah. Sa ito na dira mga kauturan nga ay Okay, pabalik diri sa aton programa. Nagsasubong iyang tinion ato na pagkasugpunan ang mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Unahon naton ang iya naman ka Libra. Setyembre 24 tubtob Oktubre 23. Tanan nga gusto dra iya sa imo ya Libra nga ihatag. Tanan nga ihatag ay minda sa imo. Imo ina ang magabugos sa imo iya nga pagkatawo. Apang may isa dira ka pamilya or himata nimo nga magapangayo sang bulig bisan jutay lang hatagi man. Gamay lang na nga pa konsuelo man hatagi bisan na kung nagapangayo gud man sa imo. Sa mga Libra, lucky numbers at 23, 56, 39, 13, and 45. Magenta red is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Magsalig lamang Scorpio. Ang imo dira iya nga mga ginapalayag. Make sure lang nga inatanan may kamatuoran. Kay man kun may kamatuoran kuno ang imo iya nga ginapanghambal. Ang tawo, hindi magdula ang pagsalig sa imo, kag syempre sa ulihi, amo man ina ang magabulig sa imo agud iya nga mag-angat ka sa imo man nga handog. Sa mga Scorpio, lucky numbers 53, 26, 39, 15, and 46. Lavender is your lucky color. Kag para naman sa mga Sagittarius, sa Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21, ang imo dira sa karon ginagusto bala or ang imo man nga wish, hindi ina sa tama pa iya ka dugay nga magaabot bangod
Ina ang imo iya nga maangkon sa labing madali nga panahon. Basta hindi ka lang madulaan sa paglaom. Kag syempre magpangamuyo kag magpanikasog. Sa mga Sagittarius, ara sa imo mga kamot. Ang kadalagan sa imo iya nga handom. Ang katumanan sa imo nga handom. Sa mga Sagittarius lucky numbers 53, 36, 29, 11, and 48. Pearl white is your lucky color. Kag para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19. Tubos sa karon ng imo iya nga kalipay. Bangod man sa imo nga pagtuman sa imo nga responsibilidad da Capricorn. Tungod ina amo ang nagahanas sa imo. Agud nga mangin isa ka mabakod nga leader sa palaabuton. Halimbawa, kung may ara ka dala sa karon sa mga ginatrabaho, panamia ina. Agud iya nga magdayaw ang imo nga mga upod. Kag syempre kabigon ka kabigon ka nga isa ya ka ehemplo nila, agud nga magtinguha man sila sa sang ila ya ka ugalingon para nga pareho mo mangin achiever man. Sa mga Capricorn, lucky numbers 23, 36, 49, 53, and 12. Vanilla brown is your lucky color. Kag para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18. Pareho sa imo, syempre ang iban may kanya-kanya kita iya nga oras. Ugaling, anong kinalain lamang dira kun sa diin mo inayagin party ni Sir. May mga tawo ya nga ang 24 oras o kung isa ka adlaw nila, wala kaya kay balo kung di ina nila gin party ni Sir ang ina nga mga oras. Pero kung ikaw, pareho sa imo ya abi nga nagatinguha ka, may mga obligasyon kaya nga ginatungdan gamita sa husto ang imo iya nga oras. Agud syempre may resulta ka nga makitaan. O hindi pagsunda ang iban. May siling gani, may kanya-kanya kita iya nga oras apang depende sa imo kung paano mo ina i-maximize or paano mo ina nga maidiyahan nga ina nga oras manginaga kaigo agud iya ma-perform nimo ang imo nga mga obligasyon. Sa mga Aquarius, lucky numbers 23, 46, 58, 13, and 43. Turmeric yellow is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:51 kita. By the way, mayong hapon sa kay Ma'am Regina Panes. Nag-monitor ko no dira sa may barangay 27. Thank you so much, Gid. Okay, kag inyo ginpamatian ang aton iya nga horoscope of the day. Aton kapalaran for today. O gabay dira ninyo. Ang iba niya nagabantay-bantay ni sang ila iya nga mga lucky numbers. But anyway, na-mention ko na amuyan to ang aton iya nga horoscope sa subong man nga adlaw sang Lunes, Pebrero 22, 2021. Sa siningan tinion, hope din ninyo ako danay para sa aton man nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay,
Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo panabang batok sa 2019 and coronavirus o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. By the way, mayong hapon gali sa kay Ma'am Lolita Fabila. Fabila, naga-monitor ko no sa may... Ay, wala na mention. Wala, anyway, naga-monitor sila. Sometimes naga-monitor. Nagapangape sa subong iyang hapon. Thank you so much. Dili kita danay para sa aton man nga Bible verse of the day. Gikan sa Isaiah chapter 30 verse 18. Yet the Lord longs to be gracious to you. He rises to show you compassion. For the Lord is a God of justice. Blessed are all who wait for Him. Okay. Oy, by the way, may imuno lang ko gali gamay ha. Isa lang ni ka na notice ko kagapon. Pinaka daw na namian ko gid ini kag nakakot gid sang attention ko. Bangod ang aton nga mga simbahan bala. Man-notice mo gid, may ara gid gali isang may nagalalis. May nagalalis nga mga tao, but then ang manami kay gina-explain gid sa ila sang maayo. So, that's why nga, dako man inaang mabulig sa aton iya nga mga ka-action. Ay, may ara kita sang flash action Oliver. Action Jan Diaz. Action Jan. Okay, ara na siya. Sige. May ara kita sang flash report. Action, may ara, ikaw na lang dira. Sige, sige. Report! Sige, si Action na John Diaz. Action John. Action and pito sa mga lalaki kay isa ka babae ang nabastan diri sa Gintutin nga Bypass Operations ng Special Enforcement Team sa Philippine Drug Enforcement Agency 6 diri mismo sa area sa Porok Teresa 2 Barangay Shetland sa Bacolod. Yung lugar ko sa Injing Kasa ang pag-action sulod doon giti siya. Actually kung ang area nga ini kung may area na sa mga anti-legal operation naging kasana sa natin ng mga kapulisan makapila na direksyon na nag-conduct ang PDEA set even ang mga police stations sa Bacolod City Police Office
sa mga mismong lugar. Ongoing day ang inventory nga ginapatigayon sa katapos ng kapulisan. Nabinasang Pireya set sining ilaling ka sa bypass operations sining lamang nga hapon action. Doko lang sir, doko lang. Hindi po kasi tayo masura. Ang ibang ginapadoko na po kay nag-FB live ito sa area. Check natin kung available dali ang team leaders ng Pireya set si Agent Pambo. Okay. For additional details sining din kasi nila bypass operation. Kaya kung nakita natin dali sa area, may mga recoveries na dari action na ngari dari may mga dako nga pa-success nga suspected shabu nga makita natin dari nga na-recover sa aton ng mga otoridad. May mga improvised tutor, may disposable lighter, may mga cellphones, may dari ka mga keypad phones, may mark money madri kaya mga empty plastic sachets nga suspected shabu plus may mga kahita naman. No. Dagan pa sa we have Agent Bambo ang team leader sang Pireya set action and sila gika sa nga bypass operation. Sir, good afternoon. Congratulations for successful bypass operation sa ring hapon, sir. Good afternoon man, action dyan. Sir, details lang. Paano na ito liwak yung kasa? Kaya ko lang taon natin in yung area kung saan ka man nag-bypass load sang Pireya sa mga kapulisan. Yes, nagkanta kita liwat sang casing surveillance tungkol sa mga report. So, nakapatigayon kita sang positive nga casing surveillance nga nagabaligya kag may nagapagamit liwat sa isa ka parte sang inang ibalay. So, amo na nagkasa kita sa bypass operation. Okay. Sino ito subject, sir? Ang subject natin alias Incheck si Rigor Diaz nga pumuloyo diri sang ining barangay. Okay. Kung ito natin, sir, international, ng taga-dre sa area, pero sila nagkakadto? Yes, sir. Oo, kung pa makutunta ang tanan sa anom pa nga nagkalanap sa rigid nila barangay, manaktuhan ta sila, so wala naman sila gabinay. Paligayo sila ganun, pero tuwan ta sila nga ari sa drug den, sa nagamit pa. Simply speaking, drug den, gid magalang area, sir? Yes, sir. Yes, sir. Ay, yung kanila, dre sila gakadapat? Oo, dre sila nga doktor layo ng isang lugar kung sudlon kag layo sa pagkakaroon tawa. So mas layo kung palag sila. So meaning kayo nga damo pagitan. Damo pagitan kung wala mga damo lusutan, wala mga naglulumpat, wala sa may naglagan sa ibang eskinita. So damo kung sila tayo sa sulod nga balay. Okay. So meaning ibang nga nakapalagi yun? Yes, sir. Oo. Pero ini sila, sir, ano yung mga disposition nila man? So, visiting drug din sila tungkol sa pagsulod sa aton nga nakita gini sila nga ato dito pag nagagamit sang actual nga gagamit sang illegal na droga. So, pasakaan man sila naton sang visiting drug din. Okay. So, anong recoveries ninyo subong? Naka-recover kita sang more or less mga 12 grams ng illegal drugs, paraphernalia which is ang improvised tutor, ang mark money naton, mga lighters, kag empty sachets. 12 grams plus, sir? More or less, mga 68,000. Ang subject, ano na ito may section 5 or in 11? Ang subject lang ang section 5 and 11, and the rest is visiting drug din. Okay. Sir, thank you so much, mga hapon. Thank you. Action and si Agent Bambo ang team ng PDF. Ang tugang ko na dali sa Idri, kaya man natapos ang Idri nga ginagasan nilang inventory sang katapos set na sining bypass operation sining lamang nga hapon. So, dawag ko tanan ka mga person isa ka yung the rest of ng action ang detalye sa karon ang duga pagit may mga kuha pagit diri sa area mandan sa tumatawag diri sa hapon sa Action Radio Bacolod. Last important sa papel ang tagbibot sa Bakandi at sa action sa Bacolod Action Radio. Report! You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world.
O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, medyo naglapaw-lapaw ko gamay Tungod man sa bypass operation ni Action John Diaz nga gina-flush. But anyway, ang dugang pag-isinakaroon nga detalye, bantayan man sa PILA-ECA Public Affairs Program sang Action Radyo Bacolod. Sa ngalan, sang regular nga anchor woman, sang This Is My Life, Tita Wilma Sugaton, naman ang nagtalos temporaryo, Indayan. Madamo gid nga salamat, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon!